Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Radio. Action Reports, first portion. Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-action, Action Rex Cantong. Action Reports, first portion. Tubtob kita sa taknang alas 6 diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad? Siyempre ti ang politika gamat-amat na init mga kaaksyon sa mga kandidato sa national presidente, vice president kag mga senators. Amat-amat na nga naga-init. Action Reports, first portion. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad? Ang iba sini way pa kabugtaw, ang iba nakabugtaw lang gid man kag nakapanindahan na ang iba, no? Kay bukas na ang mga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita ni Action Marlon Hinovia. Action Reports, first portion. Ini may kang tanan sa 1476 ka mga biktima sang Bagyo Odette sa Banwa sang Candone. Ginatagan bulig na sang gobyerno probinsyal subong nga adlaw na talana. Action Reports, first portion. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, simbahan liwat sining nagpangabay sa SP nga magpatigayon sang Summer Trade Fair sa Bacolod City Public Plaza. Igabalita na ni Action Dale Salazar karon dugay-dugay. Action Reports, first portion. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Action Eric Magbanwa, ini may kangtaran sa duwa ka persona na dakpan sa bypass operation sang Police Station 7 kag Police Station 10 pasakaan subong adlaw sang kaso. Action Reports, first portion. Kag sa balita naman ni Action Arlo Ticar, isa ka persona gindakop sa mga kapulisan sa syudad sang Victorias bangod sa kasong paghimulos. Action Reports, first portion. Ato natagan nining mga balita karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad. Sige sa mga kaaksyon ta, stay tuned lang kamo diri sa aton sining pangalagad. Ti ang gobyerno sang Pilipinas ang ginalantaw karon nga maka-secure sang additional loan financing. Puwerte loan financing naman gikan sa Japanese government bangod sa sining ongoing COVID-19 vaccination program. Kag ini ang ginpalayag sang Department of Finance mga kaaksyon sa ginpatigayon nga 12 Japan-Philippine High-Level Joint Committee on Infrastructure Development and Economic Cooperation meeting. Ang duwa ka mga pungsod ang nag-discuss sang proposed additional financing support nga naglabot mga 13 bilyones pesos gikan sa pungsod Japan sa idalom sang second COVID-19 Crisis Response Support Loan mga kaaksyon. Action Radio. Kagang Department of Public Works and Highways naman mga kaaksyon sining bulan sang June 2022 matapos na ang road connecting Central kag Northern Mindanao. Amo ning gipabutsyag sang Department of Public Works and Highways o DPWH nga target nga makumpleto ang Punchan Arakan Road nga improve ni sa mga travel between Central and Northern Mindanao regions by this June
sining tuig mga kaaksyon. Timayo-ayo maning balita. Kay bisan paano may connecting ng dalan pa dulong sa Central kag Northern Mindanao regions. Aksyon! Radio! Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 4:36 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad sa aton sining pagpanumbalik siguro dugay-dugay dalontang reports ni Aksyon Alvin Graba sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod aton nimulsuhan karon dugay-dugay pagkatapos lamang sini. This Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan. Time last 4:47 ang aton oras. Sige salyadahon tanang mga balita. Unahon tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sitwasyon sa aton sining palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Himulsohan tanang palibot naton diri sa syudad antes magrusanaaw na dugay-dugay ang aton sining syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Alvin, good morning. Good morning, bye. Good morning. Yes, Aksyon Rex, no? Medyo matugnaw kung ara ka sa sagwa. The Ala best ba? siya. Kung magtindog ka na kag magpangapi. Ba, tiyan mo nang mayo dati damo na guro ga pangapida sa mga markets naton. Yes, actually, there is areas sa Burgos and even sa Libertad Public Market Action Rex. Damo na ang matamat man sa nagapangapi, way lang iban nagapanindahan ang iban. Naton nga mga kauturan kuan naman plastar ladlad abis ang ila nga mga baligya. Ay lang iba naton nga mga kauturan aksyon Rex ti syempre kay kung matugnaw ti suksok man sang code o kung medyo nabakpako bala. Kung kaisa ra ka sa temprano kapag makahambal yang katugnaw. Ba. Pwede tindog. Ba. Tindog na kag mag-init na sang tubig kag magpangapi, no? Ang laragway karon diri sa syudad sang Bacolod ang pila naton nga mga kauturan, especially ang dalan sang Burgos mga panaog kabla sa estasyon kitan mo ng pila naton nga mga kauturan ara gahigda na lamang sa kilid arong di sidewalk bala aksyon na Rex hoping malawagan ang ila sining pangalan kay ang iban ara sa gwa bala sang ER o kung emergency room sa regional hospital wala kung mag-aagi ikaw sa dalan sa Lacson sining aga may pipilaman kita ka mga kauturan at siyempre yung mga na confine na no sa regional hospital pero ila sa mga bantay ara sa gihapon no sa mga kilid man sa mga baligyaan sang bulong o kon mga butika kag farmasya. Well, kung magalabay man ikaw sa dalan sang Lacson and even dalan sang North Capitol Road, pila ka mga kauturan ta, matamat naman sa pangapi, no? Especially sa mga rolling stores sa area sang North Capitol Road. Gikan ini mga nagapangapi diri gikan niya sa mga sa call center bala aksyon na Rex sa kilid mismo sa Kapitolyo Provincial. Ang aton sining mga kauturan amat-amat naman sa pagbiyahe especially mga hari sang dalanon especially sa Kagahon. Amuni ang mga tricycles going man sa area sang Libertad while ang iban aksyon na Rex mga salakyan di pasahe going naman sa area man sang Mansilingan may ari man diri kun sa Libertad area aksyon na Rex going ka sa Baligya sa Barangay Bata Mandalagan even sa area naman aksyon na Rex going man sa Handumanan para may idea aksyon na Rex ang aton sining mga kauturan kung pila subong ang presyo sang panakot within sa area sang Libertad. Actually, temprano pa, ginakatuan taman ang Burgos sa public market sa ila sining utanan. And diri man sa area sang Libertad public market. Medyo nagnubo na ang presyo sa mga panakot this time. In fact, ang Bombay Urig Action Rex
medyo nagdubo na into 100 pesos kada kilo. If you may remember, December, January, so sa pagkataas ang presyo, pero karon niya medyo nagdubo na kay damo man supply gikan sa Cagayan, Action na Rex, kaga iban pa nga parte sa Luzon nga supply na di sa aton, di medyo nagdubo siya. Ang Bombay nga urig, hindi ba lang medyo pula nga makabigta, muning 100 pesos kada kilo. Ang Bombay nga puti, 80 pesos ang kilo. Ang kamatis sa karon 50 pesos ang kilo, while ining suha 80 pesos ang kilo. Medyo nagdubo man ang presyo sang luya Action na Rex. Kay luya ata ang iban nagikan man sa area sang Canlaon, while ang iban gikan sa area sang Salvador Benedicto, nagdubo man into 70 pesos ang kada kilo. Ang dahon gani nagligad to, gawtas ka sa presyo kag dasig lang maubos nga lagalabot man sa into 120 to 150 kada bugos ang sibuyas dahon. Subugya 80 ang kilo. Even ang batuan 50 pesos ang kada kilo, while ang pidada kagapaitan muning medyo nagnubo man. Ang pidada gani 230, while ang paitan is 170 pesos. Well, may ara man na iban nga mga utonan available kang isang markusa nga nagkanubo man in 85 kada kilo, while ang patatas 70 pesos kada kilo. Si tanong medyo nagilan sa 120, nagligad to kabakal ka lang to mga 60, 70, pero subong yan lansag siya sa 120 pesos ang kada kilo, while ang carrots ta is 80 pesos Action na Rex ang kada kilo. Si balatong ang bugkos 85, pero pwede ka magkabakal may araman tag 80, depende lang galing sa mga sizes nga ginasiling. So for Action Rex muni ang Laragway sa pila ka mga syudad sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod, and at the same time nalakip na riya ang presyo merkado. With Action Nani Kiraw, ini si Action Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kid Aksyon na Alvin Graba sa atong sining patrol sa paglagulag lambiyong sa pag-check sa mga markets sining aga diri sa syudad sang Bacolod. Mga kaaksyon, balikan talang na sila karon dugay-dugay sa aton sining balita sa bahin sang kapulisan diri sa syudad sang Bacolod, no? Daligid lang kay matagtapila ka mga commercial, standby sa pagpanumbalik naton balita ni Aksyon Arlo Ticar, isa ka persona gindakop sa mga kapulisano sa syudad sang Victorias bangod sa kasong pagpanghimulos. Mga detalye sini karon lang dugay-dugay pagkatapos lamang sini. Life extension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:05 na nga ton oras mga kaaksyon. Sige, samtang matamat na kamugios kagang iban nakabango na kadtuan tanay nga balita gikan sa kay Aksyon Arlo Ticar angot sa sining isa ka persona gindakop sang mga kapulisan sa syudad sang Victorias bangod sa kasong paghimulos. Yari ang kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo, good morning. Sila ang nagdakop sang isa ka persona nga pumuluyo sang siyudad sang Victorias nga nagapangatubang sang kaso nga rape o pagpanghimulos in relation to Republic Act 1716. Ang suspect ang nadakpan ini mga takna alas 2 sang hapon naging kilala
sa kay Henry Loses E. Martinez, 39 anyos sa edad, isa ka soltero, kag pumulyo sa Hacienda Maria, Barangay 10, Ciudad San Victorias, din inisya sa karon ang na-detain sa may custodial facility sa Victoria City Police Station. Ang nasambit nga suspetsado Action Rex ang ginaristar ini sang mga kapulisan pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Marites Gumahin, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 51 sa siyudad sang Bacolod nga may pitsa Pebrero 7, 2022. Kapin sa 180,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte para sa suspect nga kung sa diin ang suspect na detain karon sa nasambit nga talatapan sang kapulisan kag inisya ang makabayad sang nasambit nga kantidad para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Aerotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayong Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar. Balita gikan sa Bacolod o kung sa siyudad sang Victoria. Sa Iluhanta naman si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Duwa ka persona na dakpan sa bypass operation sang Police Station 7 kag Station 10 pasakaan subong nga adlaw sang kaso ho. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Police Balita. Sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric, good morning. Good morning, Action Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ipasaka sa buong adlaw sa Police Station number 7 kag Police Station number 10 ang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Batok sa duha ka persona nga inadakpan sa bypass operation diri sa syudad sa Bacolod. Ang pasakaan sang kaso sa Police Station number 10 una amo ni si Jobin Casabuena alias Jobin Sipil, 25 anyos may asawa kag pumuluyo sang tutong 4, Purok Mais, Barangay Pilisa, City, Syudad sa Bacolod. Na-recover Action Rex kay Jobin Casabuena ang 1 gramo sa Cebu nga nagabili sa 6,800 pesos. Sunod sa kay Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 10 Action Rex, si Jobin Casabuena alias Jobin Sipil ang nadakpan sa Zone 5 Barangay Handumanan. Binulan man ang surveillance sa kapulisan sa Station number 10 antes madakpan si Jobin Casabuena. Si Jobin Casabuena Action Rex ang ginakabik street level individual nga karon ara sa custodial facilities. Samtang nadakpan man Action Rex ang high value individual nga si Michael Baldomar alias Badjao, 47 anyos soltero, sang Block 17, Lot 22, Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Sining, Syudad sa Bacolod. Kung lima Action Rex madumdumam, na-recover sa kapulisan kay Michael Baldomar ang 10 gramos nga Cebu nga may market value nga 68,000 pesos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, nga target man sa ibang nga unit si Baldomar nga bago lang makagawa sa persuan matapos maka-apply sa pre-bargaining agreement. Suro sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 Action Rex, ini si Michael Baldomar ang isa man kabulan nga ilagi na surveillance antes padakpan sa bypass operation dara sa may Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, City, Syudad sang Bacolod. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling, mga ka-aksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Jonalyn Ninyal Decrepito dira sa Ayungon, Valladolid. Gatamyaw lang sa kay Lager de Quilla, Eduard de la Raga, Armateo family, Pikit Macariola, Tongkwa kag Decrepito. Sige, salamat gida sa inyo sining pagpamati, no? Kag Barkit Tribe present na, ga-monitor na sila ni Kimpo Yolo, si Barkit Tribe.
Evelyn Pomosino, mayong aga lang. And sa kay Roming Estrabon Hidalanga, may lang pagpamati dra sa Barangay Talaban, Himamaylan City, monitor naman. Salamat gid sa coffee. No? Michelle Sayo Gimiroy, salamat gid. Rolly Bermeo, may lang pagpamati Rolly Bermeo. Mariana Panagiton, may lang pagpamati dira sa Purok 18, Barangay Lagranha, La Carlota. No? Kay Sir Ronnie Gordon, monitor na kag nagkape-kape sa sining aga. No? Salamat gid Sir Ronnie Gordon. Melvin Finiafil, kay Hinida Ordonez, and sa kay Marivic Higan Talavera, may lang pagpamati. Warren Ortiz, salamat gid. Marivic Higan Talavera, Nenfa Ibanez, no? Dira sa Barangay Tangob, kag Imbong Jocampo sa Barangay Maaw. No? May lang pagpamati. John Salazar, morning lang dira sa Barangay Tabo, Ilog, kag tamyaw lang sa pamilya Salazar. Halin sa kay June Salazar ang panamya. No? Kay MGS Candido Heldore, mayong aga, MGS Candido Heldore. No? Kay Angela Gayondato Castillo, may lang pag-monitora. Kag sa bata niya sa Lebanon, si Maricon Castillo Gloria Moreno. Kag Junjun Castillo, mayong aga lang. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby na sa balita ni Aksyon Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center. Simbahan liwat sini nga nagpangabay sa sanggunian panlunsod nga magpatigayon sang Summer Trade Fair sa Bacolod City Public Plaza. Mga detalye sini karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpanumbalik. Santon Plaza Bus Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagat. This time ko aunta ng balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa simbahan liwat nga nagpangabay sa sanggunian panunsod nga magpatigayon sang Summer Trade Fair sa Bacolod City Public Plaza. Yari ang kaudan sang report. Balita City Hall. Upod na kay Action Dale Salazar. Action Dale. Nagpadala sang sulat si Bacolod Bishop Patricio Buzon sa sangguniang panglungsod nga nagapangayo sang permiso sa mga konsehal sa pagpatigayon sang Summer Trade Fair sa portion sang Dalan Gatuslao kag Dalan Rizal sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. Si Buzon Action Fred ang nagpadala sang sulat sa konseho sa pagpatigayon sang sining aktibidad umpisa Marso 15 tubtub Mayo 15 tuig 2022. Si Councilor Renisito Novero ang isa sa mga konsehal nga nagapabor sa pangabay ni Buzon. Pero ginpahayag ni Councilor Dindo Ramos ang chairman sa Committee on Laws ug Transportation nga iya lamang concerned direction Fred nga posible magtuga ang aktibidad sang traffic ilabi na sa Dalan Rizal. Pero suno kay Ramos Action Fred, handa may ni nga magpamati sa mga suhestyon kag magahimo sa nagakaigo nga rekomendasyon sa masunod nga sesyon. So in the meantime, accept that, Mr. Chair, and make proper recommendations in the next session. Because the only concern of this representation is that the activity would cause traffic congestion, especially along the South Street.
Nabatian si Bacolod City Councilor Dindo Ramos sa report din sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Day Salazar, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, sa laboton ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, mayo lang nga pagpamati kay Erwinoy Gonzales nga monitor dara sa Mao Public Market ang watchman group nga si Mario Dinyas, Dudoy Taiko kag si Giselle Franco kuno ga monitor man ho. Salamat gid kag sa kay Junalin daw kadamo sang imong panami. Dutay jutaya lang madam para makunan taman ang iban ho. Jimmy Senior Latido wala nga pagpamati. Kapi sila kuno ni Mrs. Nia Rosie Latido ga monitor dira sa Purok Kawayanan Barangay Mailom. Kay E.G. Hilario sang Hilario Isar sang MVIC emisyon naga-monitor man patamyaw ko sa pamilya Diaz sa Purok Nalupan, Bago City. Salamat gid Security Guard Hilario Isar sang MBIC Emission Testing Center dira sa Reclamation Area. Jeffrey Arcoyo may lang nga pagpamati and sa kay Franklin Padronia Toledo dira sa Sitio Minnesota, Barangay Sagang, La Castillana sa tanan nga taga Upper Minnesota Youth Organization. May lang nga pag-monitor. Ayos Sige, thank you gid sa kay Manjorni ho, Nico Di Vinagracia. May lang nga pag-monitor dira sa Japan, ga-monitor si Nico Di Vinagracia. Ni Misha Roques dira sa Barangay Tangob, may lang nga pamati ni Misha Roques. Action Reports, first portion. Katuan sa aning balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mapakapitolyo kita anay mga kaaksyon ni may kangtanan sa 1476 ka mga biktima sang Bagyo Odessa Kanduri, hatagan bulig sang gobyerno probinsyal subong adlaw. Balita Kapitolyo. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Sa mga adlaw, magapadayon ang pagpanagtag sang bulig sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental sa mga nahalitan o kung apektuhan sang Bagyo Odette, partikular sa ikaanong nga distrito sang probinsya. Si Governor Bong Lacson ang personal nga magapadulong sa mga barangay sa banwa sang Candoni, agud nga pamunuan ang relief distribution. May duha ka mga distribution areas nga padulungan ang gobernador. Una sa Poblacion West Covered Court nga sa diin mayara sang 833 ka mga persona ang paghatagan sang bulig. Sunod nga kantuan sang gobernador ang Poblacion East Covered Court nga may 643 naman ka mga recipients. Ang banwa sang Candoni amo ini ang ika-5 nga local government units nga personal ginkantuan sang gobernador agod nga hatagan sang bulig pareho sang house construction na materials, seedlings kag relief goods. Sunod nga kantuan ni Lacson amo naman ang syudad sang Kabankalan. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovia, mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercial sa aton sining pagpanumbalik report ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol. Aton balikan karon dugay-dugay. Matapos lamang sini. Evergreen Herbal Capsule.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home First portion. Pabalik na diri sa aton sining pangalaga Dakson Radio Philippine Standard Time la 5:43 ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Si Bacolod Councilor Dindo Ramos, Chairman sang Committee on Laws, Ordinances and Local Governance nga gintawag ini nga inhuman, oppressive kag unreasonable nga sahi isang direktiba ang pagdumili sa mga sari-sari store lang makabaligya sang bulong mga kaaksyon. Kay ginpayag ni Councilor Ramos, pareho lamang nga ginkuhaan sang kinamatarong ang pumuluyo nga maka-access sang bulong sa tion nga ti kinanglanon sang mga pumuluyo, especially ang mga over-the-counter nga mga bulong mga kaaksyon. No? Ting mga tiyanggi ni way maniginabaligyan guro sang mga butika sang mga bulong blang tama gid ka importante nga kinanglanon sang tawo kundi ang mga bulong nga over the counter lang, no? Patag ni Ramos, may mga lugar sa Pilipinas nga wala sang butika kag parmasya
rason nga nagasalig lamang sa mga tiyangge, especially mga malayo nga mga lugar no sa proper sa nabukid nga porsyon or bahin sang pungsod Pilipinas. So Sonny Ramos nga mas maayo nga tutukan ang regulasyon sa mga bulong nga kinanglanon kinanglan nga prescription sang doktor kag hindi pagkakasan sang pangabuyan ang magagmay nga mga negosyo. Ay, kabudlay kung kaysa na, mulang sila nabalano. O, sige katuan tanay balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrol kita ini sa mga blatter entry diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa balita sa patrol kita naiho, we have Akson Alvin Graba. Balita sa patrol. Sa detalye sining balita, Akson Alvin. Rex 8.5 ka gramos ang ginasuspetsohan na Cebu ang na-recover sa mga otoridad sa duha ka separado nga bypass operation diri sa syudad sang Bacolod. Sa police station number 3, arestado ining 43 anyos nga amay sa bypass operation kahapon sang grupo mismo ni Police Captain Armelin Vargas dito sa area sang Brook Riverside, Barangay Banago. Dinaresto diri ang gingkilala kay Wilfredo de la Cruz, residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Vargas, inite de la Cruz Action Rex ang nalista bilang street level individual pero naaktuhan gid sang police intel operatives nga nagbaligya sang suspected shabu pero sang ginusi sa paginsaya Action Rex na-recover sa iya ining 14 ka transparent plastic sachet sang suspected shabu. More or less mga 3.5 grams lang man ang recovery pero ang bilis ni 23,000 ka pesos. Samtang sa station number 2, arestado man ining si Jigger Brito, 39 anyos, kag duha pa ka mga minor de edad, nagaedad sa 15 anyos, tanan residente sang Kagaykay, Barangay 2. Sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ining halos duhaman ka simana ang ginbantayan sang ila sining hanay. Ining si Brito pero kagabi wag gid siya nakaluwas gid dakpan gid siya sa bypass operation. Then recover man sa iya ining 15 ka plastic sachet isang suspected shabu. More or less mga 5 grams ang kabugaton nga may standard drug price nga 34,000 ka pesos. Karon si Brito ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 2. Samtang ining duha ka mga minor de edad ang yara na karon gin-turn over sa SDC. Report gikan sa patrol ini si Akson Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Akson Alvin Graba. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Daligid lang kay matagtanay pinaka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Santone Plus Herbal Soap. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga password nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensya ginang way ta malabutan na pabuwasan ta ini, pero buwas mangin kaupod na ninyo si Aksyon Fred Salanga, diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gida sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, nagagda na kita sa masunod nga programang Aksyon Balitang Bayan numero 1, igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Mga kaaksyon sa din kaman sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. May TC.